Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 15, 2022. Akong inyong atag Balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental ginadusong 5.1 billion pesos nga pondo sa 2023. MOA ginpermahan kaupo ng duha ka private hospital sa pagpatuman sang back chip program. Sa balita national, Senado nag-umpisa na sa investigasyon sa nagakatabo nga kidnapping kag abduction sa Pilipinas. Vice President Sara Duterte otorisado nga mag-usar sang presidential chopper sunod sa Philippine Air Force. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This is my life. This is my life. Bayong gabi sa mga ka-aksyon namon, we are live sa atong siling nga pagpangalagad. Syempre, pwede nyo kami maka-access sa YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede man sa www.actionradiobacolod.com.ph o kung sa akong siling nga page, ang Aksyon Dale Salazar. So this time mga ka-aksyon na, commercial break kita sa Facebook Live, pero on-air kita sa tagsa ka mga radio. No? So every commercial break, ginahatagan naton sang, or ginatamyaw naton ang aton sining mga ka-aksyon nga nakatutok sa aton sining nga Facebook Live. So padayon lang sa pag-comment sa inyong sining mga greetings kung may mga nag-celebrate nila sang birthdays, may mga anniversaries, monthsary, o kung breaksary, pwede gid, no? Maka-comment sa inyo sining nga mga mensahe mga ka-aksyon. Una natin nga i-check ang aton sining comment section sa aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Grabe gid si Ma'am Ana Sidoro kay na pa siya nakatutok. Ma'am, may ginaubra ka pa da or wala ila? Nagpahunay-hunay. Sige, Ma'am Ana Sidoro, good evening. Nagainulan man dira sa ila sining area kag si Tia Kemeriman sa Banwa sang Musha. Salamat gid sa pagtutok sa aton sining evening newscast karon nga Huwebes nga adlaw. Ma-shift kita kadali sa aton sining Facebook page. Check naton kay may mga greetings man nga ginapadala diri mga ka-aksyon So duwa nga aton sining camera, ang aton sining first cam, and then second camera no sa aton sining atubangan Facebook Live. Oy, Nesca Santina, oy attorney, good evening. How are you? Kamusta ikaw? Dira sa may Barangay Sumag, kamusta na ang imo sining hasyenda dito sa may Kalumanggan, no? Siyudad sang Bago. Sige, happy anniversary to me. Ay duha ka kag plus. Sige, good evening kay Attorney Nesca Avillar Santina, pressured sawa. Sige, salamat gid si waiting for signal. Sige. Mobile data naton nagabisyo, no? Amo gina siya basta nagainulan ang internet connection diri sa station nagaka-apektuhan man bisan na taas ang amon sining Mbps. Sige, si Christopher, no? Si Mr. Lisay nakatutok man. Sige, i-check na lang. Si Yam Orenica, pag-greet po, happy birthday kay Mr. and Mrs. Diasis. Thanks. Ay, happy birthday, Mr. and Mrs. Diasis. Wala kita da lumpia. Sige. Lumpia doon nagutom ko. Michelle Sayo Gameroy, good evening. Salamat gid, no? We have 8,000 Facebook Live viewers kag 8 man sa aton sining official Facebook page. Sige, salamat in advance sa mga ka-aksyon naton nga nag-share sa aton sining Facebook Live. By the way, mga ka-aksyon, ang ARB page eligible nga makabaton sang Facebook Stars as well as ang aton sining Aksyon Dale Salazar nga Facebook page. Eligible man nga magbaton sang Facebook Stars. Basta may mga free stars ka mo dira, gina-welcome ka, gina-abi-abi gid naton ang inyo sining mga libre nga mga Facebook stars sa mga ka-aksyon, no?
Sige commercial pa kita, nagasige pa on air. Ang aton sininga commercial sa radyo. Sige on tara ning aton sininga greetings, may apat pa. Sige, thank you gid sa aton sininga tech kag IT no nga naga-assist sa aton sininga pagpangalagad. Thank you, Lods. Love you too. Sana, sige, good luck kay Attorney Cynthia. Si Sir Jor Oro, isa ni sa mga nagbulig sa fundraising, madamdaman ko last time, sa kay Tatay De Guzman. So, thank you so much. Ginatamyaw ko lang dira sa masulong niya kapitan sa may barangay 2 Kagawad Nonoy Oro kay sa family Oro. Thank you, friend. Sige, you're welcome. May plano siya mapadlagan. Sige, good luck ka sa inyong sininga plano kay basi hindi madayon no, so bantayan nato ng update and development sa Senate kag sa Congress mga kaaksyon kung mapaiway gid man ma-postpone or bala madayon ang barangay kag SK elections sa December 2022. Sige mga kaaksyon keep on sending your greetings sa aton sininga ARB page kag sa kon sininga page kay dugay-dugay balik kita after local news. Sir Diding, our Ma'am Diding Alhamiento, good evening dira sa inyo. Standby sa mga balita lokal. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Action Radio Philippine Standard Time na 6:14 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginsumeter na sa Executive Department sang Gobyerno Provincial sang Negros Occidental ang 5.1 billion pesos nga 2023 budget proposal sa Sangguniang Panlalawigan o kon SP subong nga hapon Huwebes nga adlaw. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kag OIC Provincial Budget Officer Gemma Rose of Flores abong personal nga nagsumeter sang proposal kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kag kay SP Committee on Finance Chairman Romel Debulgado sa Vice Governor's Office. Sa kabugusan nga budget, mas sobra 4.9 billion pesos ang para sa General Fund kag mas sobra 190 milyones pesos naman ang para sa Economic Enterprise Development Department o kon EEDD. Sa budget message ni Governor Bong Lacson ginsiling nga 12.87% ang pagnubo sang 2023 budget kung ikumpara sa annual budget nagligad nga 2022 bangon sa pagbuhin sa shares sa National Tax Allotment o kon NTA. Una na pahayag sang Department of Budget and Management o kon DBM ngang LGU sa NTA nga sadto ginatawag nga Internal Revenue Allotment o kon IRA ang magabuhin sang kapin 14% bangod man sa COVID-19 pandemic nga nag-apekto man sa tax collection sa sulod sang pila ka tuig. Nung makumaan ni Go, we can submit sa Sangguniang Panlalawigan. So tunto nga time frame on or before September 15. Mamala nyo naman. Basta may 12% decrease sa tanan nga departments. Nabatian ang tingog ni Provincial Administrator Diaz. Sa iban nga balita lokal, formal na ginpermahan sumbunga daw sa Setyembre 15 ang Memorandum of Agreement o MOA sa tunga sa Bacolod City pagiban kay Mayor Albi Benitez upod sa pamunuan sang Metro Bacolod Hospital Medical Center kang Bacolod South General Hospital para sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon BACCHIP. Ang among aktibidad ang mismo gintambungan sang mga tiglawas gikan sa Metro Bacolod Hospital kag Medical Center pagiman kay Dr. Christine Marie Pue samtang si Cherry Pink Donato naman nagtiglawas para sa South Bacolod General Hospital. Ginpahag ni Mayor Benitez ng ining aktibidad ang isa sa mga nagapangunang alihok para sa pagpatuman sang komprehensibo nga programa sang iya administrasyon kung ikaayong lawas nga aspeto ang paghahambalan. Ginpahag ni Benitez nga target sang syudad bilang nagapanguna nga mga benepisyaryo sa mga programa ang mga indigent o kung pigado nga mga Bacolodnon nga nabudlayan sa pag-avail sang serbisyo sang pribado nga mga hospital.
Actually, the congratulations should be given to our hospital partners, Metro and South, for taking this initiative coming from the city government to give medical assistance to the underprivileged and those that could not have an easy access to medical services. Nabatyan ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa iban pang balita lokal, ginpahayag ni Department of Social Services and Development o kung DSSD Head Pasitatero nga sa karon mahulat na lamang sang update gikan sa DSWD kung bala may mga development sa schedule sang payout matapos nagpagwa sila sang anunsyo kon statement nga wala na sang pondo rason nga ginpanugan sini nga hindi na magpadulong sa payout center sa umpisa subong nga Sabado. Ginpahayag ni Terong naglambot na sa masobra 2,000 ang nahatagan nga Bacolod noon sang educational assistance gikan man sa gobyerno nasyonal. Ginpahayag ni Terong nga wala na sang monitoring nga ginapatigayon sa mga nakakuha sang ayuda kag wala man sila gina-require sang liquidation. Galing kayo nga ito ng paghatag isang educational assistance. Ilang dito na yan naghalin sa DSWD. Correct. Region 6 mo. Ang ina nga information, halin man na sa ila sa DSWD nga wala na kita sa pondo para itanagtag. Nabatian ang tingog ni DSSD Head Pasitatero. Sa dugang pang balita lokal, 1,200 ka mga kapulisan ang kinahanglanon sa Bacolod City Police Office para sa pagsaulog sang 23 Dias ka Mascara Festival 2022. Ginpahayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang 1,200 ka mga pulis ang magagikan sa Police Regional Office 6. Ginpahayag sining ipahamtang ini sila sa may Paglaom Sports Complex, Bacolod Government Center Upper East, Kagdalan, Lacson. Luyag ipasiguro ni Martir nga maging matawhay ang pagsaulog sa Mascara Festival sa may syudad sa Bacolod. Ginpahayag man sining halos planchado na ang ilang security deployment sa mga festival sites. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:19, Sandon Plus Gold mga ka-aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw. At yes, and we are back online mga ka-aksyon para sa aton sining pagpangalagad sa mga netizens nga padayon nga naga-suporta sa ARB page kag sa aton sining page. Thank you so much. Laing gid man ni mo basta nagatan-aw ko. Wahaha. Sana all. Attorney Santina. Sige, kamusta ang dala kay Tita Agnes sa may barangay Sumag. Orenica family, thanks. Action Dale Salazar, God bless you. Salamat man. Sige, oy, sa mga action natin nga nag-comment, balabasi pa din yung ma-state, kundi lang inyo sining address, ang inyo sining location, like barangay, din ka mga banwa, din ka mga LGU, or din ka mga planeta, para at least mabalaan sa mga nag-monitor sa aton ang inyo sining location. Sige, padayon lang sa pag-comment sa inyo sining mga greetings mga ka-action na i-check anay naton ang pihak na page. Ang Action Radyo Bacolod kay may mandiri sa mga additional greetings nga ginpadala sa aton. Sige, wait lang gid ha, mahina ang kalaban. Pero anyway, samtang nagahulat kita kay nagaload ang akon sininga phone. Sige ari na siya. Brown out kami gabi na nagasiga. Ano naman? Sige, kay Ma'am Ana Sinoro. Good evening, dira sa inyo. Action John, si John or June Claire Delieba. Good evening, dira sa inyo. Kasi Sir Ray Flores Barioga. Salamat gid sa pagtutok
karon nga Thursday edition sa atong sining nga evening newscast. Oy, by the way, sa mga ka-action natin na nakitaan earlier naton ang 15 tanan ka mga candidates sang Miss Bacolod Mascara 2022. Nag-meet the press, no, ng aton sining mga kandidata. So October 19 ang coronation night dira sa may University of St. La Salle Coliseum, 6 p.m. May aras ang ticket, no, para makontrol ang crowd nga tig na paabot maka-accommodate ang Coliseum sang 6 to 7,000 ka mga audience, no, sa coronation night. Pero ang ticket wala ni ginabakal kundi libre ni siya, no. So amo na siya ang ipanagtag sa mga kabarangayan kagati sa organizers man, no, kag sang Bacolod Yuhum Foundation. Kung gusto ninyo makitaan kung paano mag-introduce ang aton sinima kandidata, nag-upload ako earlier sa akong sining YouTube channel. Well, promote. Search na lang Action or John Dale Salazar sa YouTube, no? John Dale Salazar. Click nyo lang ang 1080 megapixel, something na kamo na para HD or high definition para makita nyo guys kung ano kagwapa ang 15 tanan ka mga kandidata sang Miss Bacolod Mascara. Ang bago sa sining edition is kung sino madaog i-train pagid sila sa Aces and Queens nga camp. Amo na siya, and then sila ang ma-represent sa Bacolod City sa national stage or national nga beauty pageant. Kay may 5 tanan ka mga crowns, second runner-up, first runner-up, may Miss Bacolod Mascara International, Miss Bacolod Mascara World, kag Miss Bacolod Mascara Universe. Ang Universe mo na siya ang pinakataas or ang pinaka grand champion or pinaka winner mga ka-action. By the way, gusto ko lang magpasalamat. May time pa kita, sir. May ara pa. May time pa, no? So, gusto ko lang pasalamat sa mga ka-action natin because we have already reached 6,000 followers sa Facebook page, Action Dale Salazar. Thank you, God. Thank you, God. Thank you. No? So, 6,000 followers sa aton sining Facebook page, no. Sige, subong wala lang kita na isang giveaway like yesterday ang what's in the box naton since wala subong si Action An kag kapoy hambal kun ikaw lang isa diri sa microphone. Hulaton na naton si Action An kay base may mga new ideas siya sa aton sining online games samtang commercial break kita sa radyo kag sige-sige ang aton sining Facebook live online mga ka-action. So sa liwat 6,000 followers, madamo gid nga salamat. Pag-greet kami kay nagapamati ang team namon STBB sa may radyo. Hehe, thanks gid. Sa may radyo gid, karon na mag-extra basi malipat ko kay Mr. Lisay. Sige sige. So sa mga ka-action namon, standby para sa mga balita national.
Sa 29 Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-umpisa ng Senado sa pag-imbestigar sa ginaligar abduction cases sa Pilipinas. Ang pagpangusisang basiman sa separadong resolutions nga ginduso nanday Senator Amy Marcos sa JV Ejercito kag Grace Poe nga naalarma sa insidente sang pagpang-abduct nationwide. Ginpahayag ni Senator Ronald De La Rosa, ang chairman sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ginausar ang social media para magpalapta sang nagakatabo nga krimen kag kidnapping nga iya ginatanaw. Nagatuga naman sang panik kag kahadlok. Ginpahayag ni De La Rosa nga tuyo sa investigasyon sang panel nga may baluan kung bala valid ang mga abduction kag kung ini ang ma-verify, mapangitaan sang solusyon. Kung madumduman, una nga nagdangop ang Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa PNP ka Kongreso bangod sa ginaligar 56 ka insidente sang kidnapping sa sulod lamang sang 10 ka adlaw. Pero nagapakita sa record sang PNP Anti-Kidnapping Group nga 27 lamang ka mga abduction incidents ang nagluntad subong nga tuig. Sa iban nga balita national, otorisado si Vice President Sara Duterte nga mag-usal sang presidential chopper. Ini ang pagklaro ni Colonel Maria Consuelo Castillo, ang spokeswoman sang Philippine Air Force. Suno kay Castillo, ang Bell 412 helicopter nga na-post sa social media account sang Vice Presidente, ang kabahin sang 250th Presidential Air Wing kag pwede mausal sang Presidente, First Family, visiting heads of state kag iban pa nga local kag foreign VIPs. Ginpahayag ni Castillo nga nalakip sa mga local VIP sa mga matagas ng opisyal sa gobyerno. Lakip na din ang Vice Presidente nga nagakaangay lamang nga matagan sang suporta sa iya mga movement. Ginpanginwala naman ni Castillo ang nagwang impormasyon nga ginusar ni Duterte ng helicopter para magbisita sa iya mga bata sa syudad sang Davao. Base sa social media post sang Vice Presidente, nagpasalamat ini kay Presidente Marcos sa pagtugot sa iya nga mausarang aircraft para makaupod ang iyang pamilya. Nagdepensa naman si Attorney Reynold Bunsayak, ang spokesperson ni Duterte, nga si Sara kag ang iya pamilya ang nagatiner karon sa Manila. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 29. Sa katapusan nga balita national, ginmanuan sa National Telecommunications Commission o NTC ang mga mobile phone manufacturers, distributors kag dealers nga itudo sa mga mobile phone users ang paglikaw sa text scams. Sa Memorandum Order Number o kon order sa NTC, magluwas sa pagtudlo sa kung paano gamiton ang bago bakal nga mga cellphone, kung paano sila makalikaw sa mga scam nga ginapadala paagi man sa text. Ginapatawag nga industry-wide meeting sang NTC kasano lamang ginpabutyag sa mga tiglawas nga halin sa mga mobile phone manufacturers, distributors kag dealers nga ilang mga ginabaligya nga cellphones ang may features nga makasarang sa paghatagban proteksyon batok sa text scams, pareho sang pag-block sa mga unknown numbers kag pag-divert sang mensahe sa spam folders. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa media, Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon na dako ang mabulig sang Life Extension Vitamin. Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa media. Inyo nabatean ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Huwebes, Setyembre 15, 2022. Salawat akong inyong nga tagbalita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!